nga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon! Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-27 na sa bulan sang Nobyembre, tuig 2019. Liwat kita mag-inop na na tubtob kita sa taglalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nga inyo mabatian, national man sa international, kalakip man ang aton sining mga balita lokal, dalunta sa pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Gikan kahapon sa masalimuot nga adlaw, bangod man sining sunog nagluntad dira sa area sang kalakip man mga kaaksyon ang ato sining pagpangalagad dalunta sa dili gilamang madugay diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustahon tabi ang investigation sang Bureau of Fire Protection parte sa sunog sa Hava Pension House dira sa Dalan Gonzaga sining syudad sa Bacolod. Nga kung sa rin nagtupok gid sang anom ka mga kabuhi, nagtupok sang mga kagamitan sa among pension house. Ibaloon talang karon dugay-dugay upod ang aton sining patrol upod dira kay Aksyon Alvin Graba. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad kag bugos nga probinsya, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa kinahanglan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Breaking news, masubra 4.2 bilyones pesos nga pundo sang Negros Occidental sa tuig 2020. Final na nga ginaprobahan sa Sangguniang Panlalawigan subong nga aga. Mga balita ni Dugay-Dugay, balita ni Aksyon Marlon Hinovia, samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar,
Hava Pension House, wala sang bayulasyon sa National Building Code suno sa Obo. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, homosexual na sapon patay kay sa ngaga sa isa kabakanting nga lote sa Barangay Takuling. Ginalinan sang kamatayon sang biktima, ginausisa pa sang Police Station 6. Sa Nokpo naman nga balita, report ni Aksyon Brian Morden, Nokpo wala pa sang may nadakpan angot sa bait implementation. Sa patrol nga balita, report ni Aksyon Alvin Graba, task force angot sa sunog sa Hava Pension House, pagatukuron karon nga adlaw arson investigator sang Bureau of Fire Protection, padayon pang nagausisa sa ginhalinan sang sunog. May motor si Kloto nagkarab-karab sa dalong. Dito mo. Ay ho. Samtang sa special assignments nga balita report ni Aksyon Artay Hupon, ginpatuman sang pag-ibig nga pagsaka sa kontribusyon sa mga miyembro dispintaha para sa mga magagmay nga empleyado sa pribadong sektor suno sa gawa. Samtang sa balita naman sa out of town, report ni Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota, mga barangay tanod kag BPATS members sa syudad sang La Carlota ginpaydalom sa 3 ka adlaw nga seminar sang kapulisan sa mga syudad. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 31 anyos na kuhaan sang Shabu kagabi, failan sang kaso karon nga adlaw bisan wala sang fiskal sa syudad sang Cadiz. Samtang sa San Carlos kag Calatrava area, igabalita ni Aksyon Arnolfo Salmorin, isa ka Iloy nagpasaka kaso batok sa isa ka persona nga among responsable nga nagmolestya o kung nag-rape sa 4 ka tuig nga bata sini. Samtang sa balita naman sa nasyonal, report ni Aksyon Dorel Cabato, Bagyo Camore, magabaskog pa sang samtang nagahilapit sa pungsod, posible magalabot sa typhoon category. Presidente Duterte luyag paimbestigahan ang kapaltahan sang SEA Games Malacañang, ginatugya na sa Kongreso ang investigasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili lamang manugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon yari ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa siling adlaw sang Miyerkules, November 27, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 37, liwat 38 and 37. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Nasa tamang serbisyo. Kagkaroon, Una sa tamang balita. balita, banat, buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon, balita, banat, buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:14 na nga aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad para sa complete nga management sang inyo liver detox mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay inimana may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kamo mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man nga mabakal sa online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mo ka-order man dira sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga aton oras kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Bagyo Camore. Ano ganining local name yun din? Tisoy. Tisoy. Magapabasko kuno samtang nagahilapit sa pungsod, posible magalabot sa typhoon category. Kag Presidente Duterte luyag paimbestigahan ang kapaltahan sa SEA Games. Malacanang ginatugyan sa Kongresong investigasyon. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex, may good to kag sa aton nga tagpalamati. Diri kita nay sa ginapaabot nga bagyo nga magasulod diri sa Pilipinas kaya man sunod sa pag-asa magabaskog pa kag magalabot sa typhoon category ang bagyo nga may international name nga Kamuri. Sunod sa kay pag-asa weather specialist Raymond Ordinario karon nga weekend ginapaabot nga magasulod sa pungsod ang bagyo kag pagatawgon nga Tisoy. Mangudyara pa sa kadagatan, ginapaabot nga magdugang pa ang kabaskog sini, kag mangin isa ka typhoon. Sa Martes o kon Miyerkules naman nga adlaw masunod nga semana, ginapaabot nga maglandfall ang bagyo sa Bicol Region kag Quezon Province. Tigan pahayag ni Ordinaryo nga mahimo man mapektuhan sang bagyo ang Central Luzon kag Southern Luzon kag kalakip sa mahimo mapektuhan ang Metro Manila. Subong pa lamang ginabisuhan na sang pag-asa ang publiko nga mangin preparado sa posible mangin epekto sang bagyo. Ginabisuhan man ang publiko nga permi magbantay sa mga ginapagwa nga update sang pag-asa agot sa amo nga bagyo. Ini bangod mahimo magpabilin sa karon nga direksyon kag hulag ang bagyo o kon mahimo man nga mabago ini sang direksyon samtang nagapalapit sa pungsod Pilipinas. Sa iban pagid nga balita national. Layo pa siya? Yes, Action Rex, wala pa. Posible weekend pa. Magasolid ang bagyo. Pero Either may tendency matunaw ni? wala nagpahayag ang pag-asa Action Rex. Pero hambal nila, posible mangin typhoon ang amo nga bagyo. Gani, ginapahalong, gina nga yung mga aksyon, kag dapat preparado man. Sa iban pagid nga balita national, diri naman ta sa SEA Games. Kay man, luyag sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte, nga paimbestigahan ang sunod-sunod nga kapaltahan sa hosting sang Pilipinas sa Southeast Asian Games. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala gid malipay ang presidente sa mga nabatian niya angot sa SEA Games hosting. Pag-ausisaon man ang kontrobersyal nga 50 milyones pesos nga cauldron. Di ginatugyan na sa Malacanang sa karon sa Senado kag Kamara ang investigasyon sa Organizing Committee sa Southeast Asian Games. Sunod padri kay Presidential Spokesman Panelo nga trabaho sa Kongreso nga usisaon kung may korupsyon, anomalya o kung irregularidad ang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Mensahe ni Panelo sa Feast Joke nga siguruhon ang maayo nga hosting sang pungsod sa SEA Games kag hindi na masulit pa ang mga kapaltahan. Gininganyo man ni Panelo ang Feast Joke nga magbato na sang bulig halin sa iban pang ahensya sang gobyerno. Samtang ginkumpirmar ni Panelo nga kalakip sa pag-imbestigahan o kung sa investigasyon si Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee
o Confis Joke Chairman kag House Speaker Alan Peter Cayetano. Balita kag update nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato. Sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:19. Salamat gid Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Matapos ang balita ni Aksyon Dorel, may iyara kita dakop anay may nadakpan si Aksyon Alvin Graba sa sining mga inoras sa aton sining nga Oplan Dakop Promo. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dakop Promo. Yari si Aksyon Alvin Graba, i-check na ton Oplan Dakop Promo. Sinong nadakpan niya, kag din siya nga area. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Action Rex, ari na, nadakpan ko gid saya. Hindi na siya kapalagyo dire kay umangan ko na isang pusa, subong. Kung ginama, may paaman ang mga pusa. Oo, okay. Hindi na gid ni siya makapalagyo subong Action Rex, no? Kay dire sa area sang Purok Masinulundon, Barangay Punta Taytay. Ari dire subong, ma'am nga ngalan mo gani, ma'am? Edita Sulit Dilar. Edita Sulit Dilar ba? Bilog nga pangalan ba? Pilang edad ni may Mrs. Dilar? 54. 54 ka pa lang? Kaubil pa sa'yo? 2:30 pa lang? Do, 30 pa lang sa Rex. Sa atin ganing nga Facebook, makita mo siya mo. Oo, sa atin FB Live na. Oo, katlaw pa siya. Guwapo sa iya, puti pa. Wow. May asawa ka? O, rather, may bana? Oo. Ay, hindi na pwede. Kay may bana na, anyway, ma'am, naaktuhan ta ka nagapamatigid sa Action Radio. May Permik ko matiyahan sa akwat idya ako ng silap kantong agay action direct mo ba no? Oo. Paborito ko saya. tuyo tagi kayo na. Kayo may tutok mo. Guwapo saya, puti pa. May asawa ka? Rather, may bana? Isipan po sa suwanay. Isipan. Balikan ka. Ikaw isip. Ikaw isip. Anyway, ma'am, naaktuhan ta ka nagapamatigid sa Luha, may tatlo, apat, lima kami akong pusas. Amo ni Action Rex nga din po sasa na. Kadlaw pa. Anyway, si sa Dilar, no? May problema ni siya sa iya, panggawason na kagad ka stroke, ma'am? Oo. Sige, ma'am. Ma'am, ano ang mahambal mo, ma'am? Kay ikaw gidang ako niya gindak. Madamo, iyan salamat sa Action Radio. Nagkamo man sila, mapamati ka sa Action Radio. Amo ni Action Rex nga ginpusasa na. Anyway, si sa Dilar, no? Madamo, salamat. May problema siya sa iya. Edita Sulit Dilar. Edita Sulit Dilar. So, rekta diri sa Purok Masinulundon Extension. Barangay Punta Taytay, ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa Alvin Graba, gatandagin si Mama. Pertigid nga utoy-utoy niya. Ay, madamo ka salamat. Ayos. Action na Rex, si Mrs. Salamat. Edita Sulit Dilar. Guwapo siya. Nan. Action na, ano pa si Action Rex? Guwapo sa Action Direct yan. Si Action Rex. Guwapo man alam mo ikaw lang guwapo. Ilan kay magabot. Action Rex magabot ko dugang nga posas. Ma'am, salamat gida. Action Rex rekta diri sa area sa nga Punta Taytay ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati Oplan Dakop Promo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Alvin Graba ba ang ato sining nga planta ko promo. Congrats gid kay Mrs. Dilardra sa Punta Taytay. Thank you so much gid sa pagpadayon sa pag-monitor. Si Action Bernard Cruz, anay basi ko naga-monitor ka na toy. Action Bernard Cruz, palihog ta proceed diri sa studio, importante gid. May yara kamo sang hilikoton karon nga adlaw, no? Kay Action Bernard Cruz kung naga-monitor dira lihog ta proceed diri sa station kay may hilikoton kita nga importante na nagapa-actioning mga ka-team drama naton. Action Radio Philippine Standard Time las 12:24 na nga aton oras diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kadtuan tanang mga report sa aton sini nga mga action reporters sunahon ta ang balita gikan sa kay Action Brian Morden. Ini may kang tanan sa nukpo nga wala pa sang nadakpan angot sa vape lanyo nga gina-cigarettes ta. Anong na tabo sila? Why pagid subong? Yari ang countdown sa report ni Action Brian Morden angot sini Action Brian. Action Rex, bisan isa wala pa may nadakpan ang otoridad o ko na mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Police Office no? Sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa vape nga ini. Matapos ang pilakadlaw nga pagdeklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga iban ini sa paggamit sa pampubliko nga lugar kag tingwaod bang nga why na sang may nagabaligya sini sa mga balaligyaan Action Rex. Sunod diri kay Police Major Edison Garcia ang spokesperson sa NOCPO nga pagpadulong sa mga otoridad sa mga nagabaligya nga identified before sirado na Action Rex. So meaning pagkabalo nila nga may amo sini nga mando ang presidente, sila mismo nga mga manugbaligya ang nagtimukuan na lang nagpauna na lang naghimo sa ila sini mga baligya para hindi na magkaladakpan. Sa mga nag-vaping public places, so far sunod kay Garcia, no ay man sang manipan ang mga otoridad. That's why sa subungan law, wala sila may nadakpan bisan isa. Pero nagapadayon ang ila sini nga information drive agod nga ti ang iban dira basi nalipat lang or malipat pila kadlaw kag makapang vape iniliwat sa pang publiko nga lugar ini sila ang pagadakpon gihapon. Natin sir, yung sa PIP more on dissemination tayo at saka information campaign. Kasi pagka declaration ni President, pag-check natin sa mga nagbabaligyan ng vape, sarado na daw eh. So, hindi na natin Pero check ko lang ulit if may mga latest tayo na confiscation. Ay, pero pinaka-late Sir Baliros, subong sir, despite yung may order na dissemination ng anay to inform nga ban initial ako na ginay mo subong sir. Bali, pero nga may arang nga may matakpan, i-arrest natin. Oo. Pero so far, yun lang yung yung activities natin ngayon. Na-inform lahat yung dapat na concern ng mga establishment regarding doon sa cigarette. Inang balita gikan sa NOCPO, Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action, sa Bacolod, Action Brad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time las 12:28 ng aton oras. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center. May kang tanan sa palayag sang obo nga wala sang violasyon. Ang Hava Pension House Plan nasunog dra sa Dalan Gonzaga ho. Huwag kuno sang violasyon sa National Building Code. Inisuno sa OBO, sa Office of the Building Officials sang syudad. Ibalawang tao po kay Action Dale Salazar ang detalye sila. Action Dale. Action Rex,
naka-comply ang Hava Pension House no sa National Building Code. Mo ni siyang pension house nga nasunog kahapon nga daw nga nagresulta sa kamatayon sang ka mga persona. Ining gisiling ni Office of the Building Official Officer in Charge of OIC Engineer Nestor Velez sa matapos ang pagkasunog nga insidente kahapon nga adlaw. Sa interview sa Action Radio gisiling Action Rex ni Engineer Velez nga antes pa man natabo ang trahedya kahapon nga adlaw. Ila na yan napadulungan kag na-inspect ang pension house sang Setyembre subong nga 2019 kag wala sila sa may nakitaan nga violation ang Hava Pension House sa National Building Code. Din explain diri ni Engineer Velez nga naka-comply ang pension house sa minimum requirement sa National Building Code kang isang structural stability, electrical safety, mechanical safety, architectural presentability ang fire exit. Okay, Action Rex o Engineer Velez hagiban pa ginabi-abi naman ni Engineer Velez ang palayag ni Bacolod Mayor Evelio Lunadia nga magtukod sang task force gamo ang magatutok, maga-examine kag maga-investigar sa natabo nga trahedya. Action Rex no kayang opo sulo kay Mayor Bing mangin kapahina sang task force. Sinong task force de Action Dale? Wala pa Action Rex na ibaluan no kay subong pag-ugid lamang nagsugod ang Alin pa ng kahapon nga task force na nila sa subong wala pagyapon task force na gihon na sino nang ang task force composed of Bureau of Fire Protection Bacolod, ang Office of the Building Official, representative from Barangay 21 sa din situated ining Hava Pension House kagiban pa nga mga concerned agencies action Rex do kay actually subong magidamang nag-start ang press conference ni Mayor Bing Leonadia subong adlaw diri sa my Office of the City Mayor action Rex. Pero confirmation ari ang tingog ni Office of the Building Official Officer in Charge Engineer Nestor Velez. Engineer? O din si Engineer Villes man? Action Dale? Yes, Action Rex. Actually, wala. Nag-email kita din ang voice clip ni Engineer Velez nga nag-palayag Action Rex nga wala sila sang may nakitaan nga violation ng sining Hava Pension House kaya ang pinaka-ila dinagin patigawin nga inspection ng mutong pinaka-latest kadtong September 2019 subong tuig Action Rex. Ari try naton ma-play ning voice clip ni Engineer Velez. Sige. Since nga daw nakita na siguro sa tagya nga as po hotel, do kadamo na sang mga compliance nga i-comply. So, in-convert into pension nga ang isa ni ka-consideration sa requirements ng pension house. Amo man sa gyapon ang mga requirements sa hotel as to fire exits. And then, ang nubok na nadiri kay since naging convert na sa into pension ang parking space. Kaya ang parking space sa pension house na occupancy is very minimum. Unlike sa hotel nga kadamo sa considerations, may mga buses pa, may mga... So in short, there is no violation sa end ng management. As far sa OBO nga pag-inspection, wala may nakita nga mga violation. Mga pagkakulang. Actually, sa mga portion ni Engineer Velez sa society, wala sang kakulangan ang Hava Pension House kung National Building Code ang paghahambalan. Update kami nagikan sa Bacolod City Government Center ang Action Yo Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras angot sini task force sa sunog sa Hava Pension House pagatukuron karon nga adlaw arson investigators ang Bureau of Fire Protection para yung pangnegosisa sa ginalinan sang sunog do. Ang ginalinan sang sunog yadtong motor nga nagkarab-karab sa ground floor. Na nung klase ka investigasyon naman. Yaring kaundan sa report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Oh, way pa. Daligid lang mga ka-aksyon kay gina-check tanang linya ni Action Alvin Graba angot sa sining pagtukod sang task force ngayon sa sunog sa Hava Pension House. Dito kuron kuno palang subong adlaw kapon pa ng investigation arson investigators ang Bureau of Fire Protection padayon pang nagausisa sang ginalinan sang sunog.
Ara gid na nga klaro na gid na nga may video gani na da nga halin sa ground floor nagkalayo. Tinano pa na sinong tagiya sang motor to. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex padayon pa nga ginausisa sa mga arson na investigators. Halin pa kapon padayon pa sa gyapon ng usisa nila. Oo, kaya nga ila diri Action Rex ang pagpangita man sang ebidensya bla. Ebidensya to na gid ang nagkalayo gani nga motor dintong motor to aw. Oo, ginpamangkot ta kagi naman si Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Wala na lagi na dula ang ining aligasyon nga may nagtutod sang duha ka sang motorsiklo sa hallway mismo, no? Nagkalayo to ya, klaro na gid lang to sa video nga nakitaan ta diri nga ginpadala sa aton nga nagkalayo tong duha ka motor to, isa unang nagkalayo tapos nalatnan tong ikaduha, amo to nagdako na gid ang kalayo. Yes, Aksyon na Rex, amo na nga isa sa ginausisa man nila subong nga adlaw. In fact, nagapangita man sila sa paagi kag nagapangabay man sa pila ka mga establishmento komersyal sa kilid and even sa atubang kung sino hining ulihing lalaki o sino ning mga ulihing mga persona nga naggwa sa hallway mismo sang Haba Pension House sa diin magluwas diri sa motorsiklo ginatutukan man nila sa karon Aksyon na Rex. Hindi ba lang mga electrical wirings nga posible nga gintunaan man sang sining kalayo. Although suno sa yati given naman nga ang sunog nagsugod sa ground floor within sa hallway mismo Action Rex ang among establishmento commercial. Ang isa na lang nagapalitika nila sinong tagiya to sang motor kag nga nasunog tong motor. Amo na lang na. Oo. Di kay mga kunano para dang ilang kwan dira na naghalin sa hallway tanan to sa ground floor. Yes, Action na Rex. Anong kahinay na sila man? Sinong investigador nga nag-uyat sila? I-check ta sa Action Rex kay ang direkta nga ginakatuan ta si Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Ote, ano nga balya? Amo ni nag-request man sila sa mga CCTV sa kilid. CCTV pagid nga to nagid may video nagid to. Oo, kunti may nakita yaman to Action Rex sa tong video and that is why ginmando yaman kung wala man nakita kung sino tong mga tawo bala to and that is why nga nagapangabay mo kung magapangabay man sila nga mausisa man ang mga CCTV sa kilid and even sa atubang sa Haba Pension House. Damo na ng mga CCTV mabuksan na nila pero ang pinaka-the best to itong nag-uyat sang cellphone nga halin pagkarab-karab la sa motor. Yes, sir. Isa pa na. Di may ngalan man to? May pangalan pero ginausisa man nila Action Rex, no? At puro lang na sila usisa. Oo, Publio Buboy Plutinya kay magpakigsapol man siya karon sa hapon mo. Karon sa hapon ba sa kay? Task Force, magpakigsapol siya sa opisina mismo ni Mayor Bing Leonardia sa plano man nga ining Task Force. Kung anong pangalan sa Task Force, wala pa ni isang pangalan. Task Force Ok-Ok Oo, pag-abugusan man ini sang Task Force Ok-Ok daw. Oo, sa Cebuano ang Ok-Ok sa Pilipinas Task Force, TANG. Kabudlay bala sila mo nga daw. Amo nagid lang ng obra pagkabudlayan pa nila. Nga nakakuha gani itong mga media sang first video kundi naghalin ang kalayo. Kag kung paano nagluntad ang sunog sadto pagkabudlayan pa nila ara na ngalan sa write up mismo ho. May pangalan pa to ang magluwa sa pangalan kakadlawanay pa to gani sila. Otro man tong video lang to sa galing kay utok ya to. Way man sa kabalo na gid sa sang sitwasyon, sige lang video niya. Oo. Wala na to nagtawag gabi sa kami na ipatawag na lang na sila para maklaruhan na. Yes, Action na Rex. Kagang pagresponde sang fire truck naton 4 minutes pa. Antes na kalabot. Ti way ta kay balo kun ano oras nagkatawag sila. Yes, kay instead magtawag sang fire truck, kinadlawanay pang kuha pa video. Oo. Kinadlawanay pa sila samtang gakuha sang video which is supposed to be ati ok man tong nagkuha video mo. Laban
Ati magadepende man ni karon Action Rex kay sini nga hapon natala na ang baga pakigsapol si Chief Inspector Buboy Protenya upod man ang mga miyembro sang OBO, iya sang CHO amo ni kung kay sa mabasol ta maning mga kapulisan ta kay bisan pagpatrolya pila na ka minuto sa nakaligad way gid sang pulis nga nagresponde. Oo. And pag even gani pag bisan initial lang para mataplan muna gid ang lapit-lapit sa police station 1 way pag-responding patrol nila nga ara man lang sa heart sang syudad ta. Gani man. Kung magkalatabo to di why na to kay naglarga na ti karon kay sunog kundi nagdako gid. Yes. Ari Action Rex pamatian ta nga pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Lotenya. Hindi pa tayo ungkol ko na ang post dito, ang mong motor, no? Kung may naman kayo ginagagat, tapos kung ang kanan nga evidence at mga witnesses to prove nga mo na ang ginalitan. Kaya na sa tanan mga or ano lang mo, based sa hindi siya nakakita dito nga, ito na yung nagkalayo na siya. Ang itong paglupok sa ano, pero ano pag ginatang niya, iba niya ang gulo at dito na sa sunod. Check na yun sa mga electricalia, and then kung may tumantong portion nga dito may mga upholstery mo. So, kanya yung mga kusina occupied man po dito sa ground floor, which is dito man ang origin sa kalayo. As to the task force, wala kasang natukod subong, but we have already instruction sa kay Mayor, niyaging mag-meeting kami. Kaga instruction na magiging napag-active sa regarding na tapong sinasunog dira sa Habang Mission House. Pati karon sa ako mayroon mag-meeting dito sa Indonesia kay Mayor at sa other department ito na involved sa sining connection district services BPLO sa OBO and sa safety man sa mga dito sa city. Aksyon na Rex kabahin lamang sa pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Lotenya. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pasalad, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:41 na nga aton oras. Diri sa aton sining nga pangalagad, may nasapuan nga patay sa siningid lamang nga dira sa isa ka bakante nga lote sa Barangay Takuling, Blaho. Ti anong investigasyon sa mga kapulisan angot sini. Lantaw pa sa mga kapulisan nga basi kung ginpatay hungod din siya o kung wala man, pero karon nga aga daligi lang aksyon erek standby ara na sa to sa linya ta. Sige parang matigayo naton nga mahisayran ini taga Banago ini actually ang nasapuan nga isa ka patay dra sa area sang Barangay Takuling sa Banga Forest Park, no? Yari ang ato sini isa sa mga interviewing ano yan ni ganing napatay na blos pagkaisa ni sang biktima ang napatay. Hello, good afternoon. Hello. Hello, ma'am. Ilapit-lapit bisa ko mas hindi sa kabati ni. Hello. Hello? Oo, mayong udto si Action Rex sa Action Radio. May hapon. Oo, mayong hapon. Ano mo ni ganing na biktima ni? Pakaisa. Pakaisa mo ni siya. Pila ni gani ang edad niya? Sang pakaisa mo? 26. 26 na ni siya. Ano sa homosexual gid man? Gay? Oo, agi ni siya, agi. Oo. Taga Barangay Banago ni siya, ma'am? Oo. Tapos kay balo ka naman siguro sa iya nga nature, sa iya sining pagkatao, anong obra yan eh? Wala, ara lang na sa sila balay. Why man sa eskwela? Why man? Okay. Sa ano ni siya nadula gani? Sang November 22. November 22, that was Friday. Nang mga 10 p.m. Alas 10 ang gabi ni siya nadula? Oo.
Anong oras na galinda sa balay nila? ng 6 p.m. 6 p.m. Tapos pagka 10 o'clock, why nasa kabalik dira? Wala na. Ay, nagkadto pa na sa barkada. Mo sa Tangob. Okay. Gindulong sa kuno. Oo. Gindulong sa kuno sang barkada. Yung 4 kabilong na lalaki. Oo. Nang sakay sila sa tricycle. Gindulong sa kuno sa may Bangga Forest Park. Dito siya gali, instead nga madritso sa Sabanago, sa Ilada, sa Forest Park siya nagrekta? Oo, kay may tabuon sa kuno, amo nambal sang barkada ya. Okay. Tapos, gindulong to sa Forest Park, why na kay balong barkada niya kung din siya nagpadulong? Kaya ambal nila, nang iiluton ko na nila ang tabuon na sampakaisa ko. Kaya ambal sampakaisa ko kuno, nga, hindi lang. Pero dito man sa dito man sa napatay dito sa nasakwan sa may tunga sang Hilamon sa kung namong gindulungan sa iya dito man sa sapuan kay na. Gindulong itong kabuhi iya. Sus di na tong mga nagdulong sa iya to? Mga barkada yang taga-Tangob. Mga gay man? Hindi, mga straight. Okay. Oo. Pero nagkapakigangot na sa inyo ng mga barkada yan ni Tangob? Oo, na-interview naman sila kagina sang aga, sang pulis, pero kasi makatod sila karon sa hapon. Pero paghalin nila, pagdulong nila ni sa imong pakaisa mo ni kung tawgo, no? Oo. Pagdulong nila tos pakaisa mo, wala sila sang iban nga tao nakitaan to? Nang hindi ko no ambal nila, hindi nila gusto nga hindi ko no gusto sa pakaisa ko nga makita ang tabuon niya amo nang ambal nito. Amo na nga ginbilin lang to siya tapos nagbalik na ning 3 niya kaupod. Ang 4. 4? Tricycle ginsakyan nila? Tricycle. Tapos nagpabili na tong pakaisa mo dahil ning biktima? Amo na ila storya. Sus. Tapos 22 mga lawig-lawig ba mga 4 ka adlaw gid nga nadula ini siya. Pagkadula anong kwan sang pamilya niya, sang iloy niya? Nangita gid kami sang sugod pagka Sabado kay na saya ng tinlo na saya tapos hindi na sa kasaw magtulog sa iban ng balay kag tinlo na saya hindi sa kasaw hindi magilis pag mo sa pag pauli gid ni sa ila balay. Gapuli na saya kag wala na saya buot na saya. Pero yadtong gabi wala sa kapauli dira. Wala. Tinga gabi na gabi na gid man na sa gapuli kung kaisa. Nakisaway man na sa gani galako ang pulang gito nga time. Mulang tugli nga time nga naglagaw siya. Gapuli ginasaya biskan magkainan, no? Gapuli gina sa sila balay. Gapuli ginasaya. Tuparay ka mo na da balay? Isa lang kami compound. Di na nuning natabo siya man. Hindi nyo kilalang natabuon niya to sa Takuling? Wala gid kami ideya. Uy man sa istorya sa pamilya ya day? Uy sa istorya kung sinong tabuon niya? Wala man. Pero may ginmuno sang barkada yung nagdulong siya. May nabuya sila nga pangalan nga ginachatan niya. Pero ang ginachatan niya ginkomit man namon nanginwala man kay wala na sila kuno kakit anay dugay na. Way na sila kakitay. Pero depende na sa pulis sa pag-investigara. Anong nakita niyo pang cellphone niya? Why na? Wala na. Gitawgan lang sang Saturday, sang aga. Nag-ring lang ka isa, ginhungod patay, tapos gin-contact liwat, nag-out of coverage na. Amo na tong kwantong suspekto. Mabalaan lang na kung hatagan ginig talopangod sang pulis. Anong, anong siya may pilas? May pilas. Nang ginigtan lang sa tiil. Ginigtan? May higot ng tiil niya? Oo. Tapos, ang kamot niya ya? Wala. Tinga may utok.
Pilag Agnas. Kayambal man sang Soko, hindi na makita kung ano ang ginobra siya kay nagagnas na sa mo. Despite na sa decompose. Ati, sige, importante ni nga nakitang lawas niya, itugyan tani sa mga kapulisan kung anong investigation nila dahil, no? Kay ti kamo ga pangitagid man na hustisya kagang immediate family nila sini. Taga din gani ni si ang biktima? Taga Barangay Banago sa Sibukaw. Taga Sibukaw. Oo. Sino gani nga lanta palihog? Desiree. Treveles. Veles? Treveles. Treveles. Desiree Treveles, salamat gid ha. Thank you gid. At least itugyan ni sa pulis ang investigation nila siniya. Kung anong investigation nila kag dalagan sang investigation nila. Salamat gid Desiree. Thank you. Salamat gid. Mga ka-aksyon na interview naton ang pakaisa mismo sang biktima nga kung sa din tiara sa kamot sang kapulisan ta sa Police Station 6, no? Kabudlay nga sitwasyon, no? Tabo siya, pero ti atong apat niya nga mga kaupdanan, way gid siya ayhan kasugid kung sinong tabuon niya. Pero mayara kuno pero itugyan tala sa mga kapulisan kung sino ang tabuon niya sini, kag diin na ang cellphone sang biktima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kuhaon tabi si Aksyon Eric Magbanwa, parte sining report mga ka-aksyon gikandra sa Bacolod City Police Office. Ining nasapuan nga homosexuality, anong investigation sa mga kapulisan ta? We have Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Aksyon Eric, sa plano karon ni Police Captain Elmer Bonilla nga liwat balikan ang lugar sa dinasapuan ang ining bangkay ni RJ Espinace, 26 anyos, taga Sitio Sibukaw, Purok Rosas, Pandan, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod, Axrex. No, kaya na sang aga nasapuan ini ang nagakaagnas ng lawas ni Espinace kag gin-identify ini sang iya sini mismo kagalingon amay nga si J. Espinace Axrex. Now, sunod sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla sa iya sini nga pag-interview sa pamilyang Ustona, Nobyembre 22, alas 6 ang gabi, amo na ang katapusan pag-chat sa pamilya sa sining napatay Action Rex nga si RJ Espinace. Kagusto man ang ambas sa pagkaisa sa imo sining nga interview nga ini si ang napatay si RJ Espinace ang nagkadto dito sa area sa Barangay Tangob kay nag-attend sa isa ka birthday party Action Rex. And after that, kung mo nga natapos ng birthday party, nagbulaga ini siya sa iya sini nga mga grupo, kag naglisensya, actually ini siya nga may tabuon, may kadtuan nga tawo diri sa may area sang Barangay Takuling. In fact, kag idulong para sa iya sini nga mga grupo, apang nagpamalipad naman siya nga ibilin na siya sa lugar, kag pwede na sila magkabalik kang iya sini nga mga grupo, Action Rex. Sa ginbilinan niya to, dito man sa Sapuan? Way takabalo kung among gimantong lugar Axorex nga na Sapuan siya sa may Purok Lirio 2 dra ang specific nga lugar nga nasa Sapuan ining bangkay ni Espinace. Amo para sumong gani ang plano ni Bonilla nga balikan dito ang lugar kay base bala may mga CCTV ito nga na-install kag makuha to atong tricycle nga ginsakyan niya kag makatugang pagkitahatag sa ila sini nga investigasyon. Kaya mismo ang pulis nato si Bonilla nagalingin man ang ulo kung ano kita ang pinakamotibo sa sining pagpatay sa homosexual. Pero wala pa nila gina-discount ang possibility nga base kung ginbuno, ginlampusan o kung ginhold up ining si RJ Espinace nga nagresulta sa iya sini kamatayon Action Rex. In fact, hindi na ma-determine sang Soko bangod nga aran sa advanced state of decomposition ang lawas sang biktima kag mismo Action Rex ang amay nag-refuse, ang pamilya nag-refuse na nga ipaitalong pa sa autopsy ang bangkay sa sini napatay. Pero tani ang plano man kung tani ni Bonilla kag iya naman gusto ibaloon kung ano gid ang cause of death, ano gid bala ang ginhalina sa kamatayon ni RJ Espinace Action Rex. Yari po sa palayag sa hepe sa police station number 6.
Sa Ginikana, no, kaya mga grupo niya, nga sa Friday, nag-attend sila sa birthday party dito barangay Tangog. Sa tapos ng ilang celebration, nagpuli naman yung mga grupo. Kag siya, nagambal siya nga makatibri sa may area sa barangay Takuling. Nagambal pa nila niya nga mga grupo nga Danal niya. So, bali lang kay tininga ito ng biktima. Nagambal naman siya nga siya lang kuno. So, nagsakay niya sa tricycle. Kag nagpanunong din sa may area sa Proclerio. After sininga mga nadlaw, ang iyang pamilya nagpangita na sa ginachat pa niya sa iyang pamilya, mga kapakaisa niya kagutod. Kag ang last niya nga chat mo itong gabi, mga 11 o'clock. Until sa time sa Saturday, hindi na nila makontak. So, nag-report sila sa police station number 2 and number 3. Kag ang mga pictures ng ating biktima, laktanan nila sa different station 1 to 10. Kag amo na until kanina nga ang ginireport nila nga tao na nakita dira sa area sa police park is the same person nga ginapangitasan ng mga hinata sa barangay Banago. Action direct. Action si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 6. Kag padayon pa ang ila sa investigasyon asto sa motibo kag mga persona nga behind sa sining kabatayon ni RJ S. Pinasi. Ang inyo kaksyon sa Bacolod 30, una sa balita, una sa aksyon. Action direct po na nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras. Salamat sa Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dapat ataganig talupangod dira sa Police Station 6 sining nga kaso. Kagdakpo ng dapat nakasala sa sining kamatayon sang isa ka homoseksual. Daligid lang kailangan gid ang tiyempo may tisiho para sa mga kaaksyon tanga kaluya. Sa mga bukol-bukol sa kalawasan tada, hubag sis tumor goiter kagiban pa, Santon Plaza Herbal, Capsule kag Mighty ang katapat nila sinin. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man o na online. No? Mabakal na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusugan Yan Facebook page. Dra kamo order sang Mighty kag Santon Plaza Herbal Capsule. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo house and land property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta dira, Gensans Philippines Incorporated. Road Barangay Tangob sa Disyembre 7 na ni. Las 8 sa ngaga, tubtob las 12 sang odto. Di magkalipat isa ka bloodletting activity, second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019, builog nga ginadulong sinyo sa kalwan sang Gensans Philippines Incorporated. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:58 na nga ton oras. Kada siglang sang orasan ta ba? Standby na sa report ni Aksyon Art kag ni Aksyon Marlon Hinawiyas, mabatian dugay-dugay kay Juliet Di Mapilis, may lang nga pag-monitor. Ga-monitor si John Lee Di Lapiles, birthday niya subong. Okay, birthday ni John Lee Di Lapiles. May lang nga pag-monitor kay Ravilia John Sanchez.
May lang nga pag-monitor kay Nunoy Tahunes, kay Lunila Tarosan. Yan, nagsiga na di. Why? Nagsiga na di ya. Galing nga, cannot play video man. Madam Lunila Tarosan, no? May lang nga pag-monitor kay Bea Jonathan. Good PM lang. Una sa balita. Okay, Mr. Jonathan B. Kay Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor bites. Monitor lang ko si mo program. Greet ko lang damigo ko. Si Aldrin Limaco sa Ninas Rose Manokan. Kay Mrs. ko sa Victorias. Si Aldrin Limaco, may lang pag-monitor dira to Aldrin. Friend ni Jonathan Fuentes man. Kay GC Halandoon, good PM lang. No? Kay Angie Kagdiday. Kay Tayhon Diket, may lang pag-monitor sa Imodira, Tayhon Diket. Kay Mary Jane Saldares, Glory Flores Pioquinto. May lang pag-monitor kay Nanay Julia Pioquinto, kay Jake, kay Joy. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. May lang pag-monitor kay Dr. Aldrin Seralde sa iya sining kadlawan subong adlaw. Halin sa MTCC Branch 3 staff. Ayos, dagang salamat. Kay OTTG Board of Director Christine Taxi Idirica Ford. May lang pag-monitor kay Diesel Aldia de la Cruz. Heaven, good PM lang. Kay Raymond Ligaspi Pinida. May lang pag-monitor kay Aldrin Limaco. Tamiyaw ko lang da, Tutor Family sang Alihisa. Okay, may lang pag-monitor dira sa Tutor Family sang Barangay Alihisa. Lin sa kay Aldrin Limaco. Kay John Alilocton Piñafil, may lang pag-monitor kay Juan Mil. Dira sa Victorina Heights, may lang pag-monitor kay Happy Paniaga Juan Mil. Kay Maria Rimi Dumalaga Gustido, may lang pag-monitor. Kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor man. Kay El Nathan Lim, korting nga mga tirada, may lang pag-monitor. And kay Chams Magbanwa, may lang pag-pamati man kay Kagawad Imbong Jocampos ang Barangay Maaw. Kay Teresita Orita Kahuraw, Winnie Condao Ligarda Mabakyaw, may lang pag-monitor, no? Parang kinalon sagay kay Dines Marie. And kay Ninas Deras Maniego, may lang pag-monitor Nina Deras Maniego. Madam Elizabeth Kiatson Sacares, Randel Frihel Tapang, Elmer John Ferrer, may lang pag-monitor. Ayos. Kay OTTG Board Chairman Romy Alconza, may lang pag-monitor. Kay Heaven, good PM lang, no? Monitor kag si Rofi Libran dra sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, 1:02 na nga oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alam mo ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo patayon aksyon radyo Radyo Philippine Standard Time, la 1:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:13 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon balita banat bulig sa gyapon ang inyo sining ginapamatian. Kadtuantang balita upod kay Aksyon Artay Hopon sa special assignments. May kang tanan sa ginpatuman sang pag-ibig nga pagsaka sa kontribusyon sa mga miyembro, disbintaha para sa mga magagmay nga empleyado sa pribado nga sektor suno sa gawa. Yari ang kaudan sang report. Upod na kay Aksyon Art, tay hopon Aksyon Art. Mayo man kuntaning intensyon kag tinutuyo sang pag-ibig pagpasaka sang premium mo kon balayran na kontribusyon kada bulan sang ilang mga miyembro para sa benepisyo sang mismo mga mga naga-member nila. Ang problema sunoya kay Mr. Willie Santos ang gawa bilang Secretary General kaya nag-timing ini nga porte nga lang subong kanubos ang purchasing power sang mga empleyado sa pribado nga sektor. Tisirigya kung ibanan pagid kay ang maximum or pinakataas nga target kay patuman ang 100 pesos silingya mas nagin nga magaresulta or mag-epekto ini sang dugang nga problema sa mga empleyado sa pribado nga sektor. Niya may kulang man sa ginapatayon supposedly nga pag-meeting o consultation sa ilahan ay o sanay sa mga miyembro antes pa man iniipatuman. Yaring reaksyon kag parayaga ni Winnie Sancho. In the long term, mayo mo na siya tani, no? Kaya ito, probably in terms of benefits that you would get someday. However, pag dugang mo pa lang sang 100 pesos, ang guwa sina, it will reduce the purchasing power of the workers and then, ang take-home pay, ako din nagnubo na agad. So instead of strengthening the purchasing power of the workers, ang guwa sina, ginbuhinan mo pagit. The workers are not able to buy the bare necessities of their economic existence. Dugangan o pagid sang additional payment sa pag-ibig and other tax burden, yan gawa sinada ang income sang workers. Their take-home pay could not even take them home. Ang una ang gawa yan na. Bayag ni Mr. Winnie Sanso, ano tari may plano nga mag-meeting ang grupo sang gawa kag magpagawa sang ila posisyon angot sa amo nga development. Tangka aksyon nyo, aksyon na tayo hupon oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita, kadtuanta ang report ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Masobra 4.2 bilyones ka pesos nga pundos ang Negros Occidental sa tuig 2020. Pinal na nga ginaprubahan sa Sangguniang Palalawigan subong nga aga. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Aksyon Norex sa Pisa Nobyembre 27 tuwag 2019 kinakapig sa Sangguniang Palalawigan ang gobyerno provinsyal nga isa inisang magatatak sa Maragtas. Ngod sa mga adlaw amo ang hindi nila sa malipatan nga pag-aprobar sang 4.2 bilyones pesos masobra ang pundo sang Negros Occidental para sa tuig 2020. Ang nadoso una sang Committee on Finance and Appropriation na Chair si First District Board Member Romel Divulgado sa ikaduha pagpasa. Tayo yun, why isang objection, why isang question, approve sa ikaduha pagpasa, gin-elevate sa ikatatlo, ang pinal nga pagpasa, kag aprobado sa gilayon. Kasurok sa presiding officer nga si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kasunod sang 5 kaadlaw nga sunod-sunod nga budget deliberation, wagid man sang singke nga questionan ay diskusyon. Agod na plaster man sa maayos ang tagsa ka mga department kag revision head ang ila sining nga gin-propose nga budget kag ila sining nga napangapinan. Sabong ang budget for 2020 may aray ni sang pagsaka nga 5.04%, 5.04%. May pagsaka nga 202 milyones ka pesos kumpara sa budget sa mga 2019. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. It was deliberated thoroughly. Pag-check with ang every department, agencies, ang ilang budget. So far daw, dra sa level, kung may ginbag-o dito sa level nga. Kung may question, dra sa budget hearing. But so far, wala. So, maski di na gasaka gina MBN. Kung magsaka, mas maayo pagidang imo nga services sa aton nga mga constituents. Damo madugang pagidang imo mga projects and programs. Dala na nadi ang aton nga income kabilugan sa province when we prepare budget, dala na tanan ang mga incomes ta. Sa local naman niya sa LGU separate man na yang ilang approval. They have their own income share and then budget for 2020. Sino budget ay kasumitar sa kay Governor Eugenio Sibong nga sanagot taga-permahan sa masunod nga adlaw. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovilla Action Pagkod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovilla. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa 19 ng aton oras. Daligid lang sa mga ka-aksyon tadrang out of town ha. Daligid lang kay mayari kita ginatanay sa aton sining mga ka-aksyon sa aton Plus Herbal Coffee Mix. Ring calls pikas-pikas sa guya kagang may mga baho-baho ang ilok nila da Santon Plus Herbal Soap ang katapat sila. Pampaputi, pampakinis ang puti. Santon Plus Herbal Soap. Gangan man sang Santon Plus Herbal Coffee Mix, makasiling ka, wow, ang ginabatsyag mo. Mabakal na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mo ka-order via Facebook page sa Kalusugan Yan.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:21 ng aton oras. Kadtuan ta na mga reports ang aton sining mga out of town reporters sa siyudad sang La Carlota. Kadtuan ta si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa mga tanod kag bipat members ang paidalom sa 3 kadlaw nga seminar. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. First. Sa alas 8 sang aga, Nobyembre 27, 2019, ang La Carlota City Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police, upod ang PCR, PNCO, Police Staff Sergeant Ronald Lachica, Police Master Sergeant Ninivi Mallorca, ini naghiwat sang 3 days enhancement seminar training sang Barangay Tanod BFAT member. Ang ini nga seminar gina-lecture diri ang insakto nga pag-apprehend kag safety bilang isa ka peace and order sa kada barangay. Kag ini nga lecture ginatudlo diri pagid ang anti-drugs kag ang Republic Act 9262 kung paano mag-apprehend ang isa ka tanod. 4 ka barangay ang nagpartisipar sining kahiwatan sa diri sa Gym Stadium sang La Carlota. Amo ang Barangay San Miguel, Barangay Hagimet, Barangay Balabag kag Barangay Araal. Kag ginsuportahan man ini sang local government kag ginaposuportahan man sang City Mayor Jackie Halandone III, sa City Mayor sang La Carlota kag ang chairman sang Committee on Peace and Order, Honorable Richard Sebastian S. Benedicto, City Councilor. Ini isa kadako nga kiwatan kag kagayonan sa kada tanod sang barangay nga makahibalo kung ano ang patakaran sang ilang posisyon sa kada on duty, sa kada adlaw sa ilang pagpangsyon sang tanod nila. Kag ini nga mga buluhaton matapos isagid ka adlaw, alas 8 hasta mag alas 5. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota, bahin diri sa police station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa La Carlota. Kadtuan ta naman ang Cadiz. Naka-standby si Aksyon Roger Gotid, 31 anyos, nga nakuhaan sang Shabu kagabi. Pagapasakaan sang kaso karon nga adlaw bisan wala sang fiskal sa siyudad sang Cadiz. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Sigafal sa gihapon sa makatapos ang kapulisan ang kaso batok sa nalakpan nga 31 anyos kagabi nga nagmaoy pero sa body search sa kuhaan sang Shabu. Natabo ang insidente diri sa Maydalan Villena sa sakop sa Barangay Zone 3 sa Diin. Indakop ini si John Riocon E. Barilia, 31 anyos, may asawa kag residente sang Barangay Zone 1 Ciudad San Cadiz sa pagreklamo sa mga tawo malapit sa may Sheriff Terminal. Nga ini siya ang nagapangdamo nag-responder ganyan ng mga katapos ang kapulisan. Apang SOP ini nga body search dito kadakuha ang isa ka sa siyang Shabu kag subong man may isa pa ka plastic nga sa diin may traces pa sa ginapatihan Shabu. Ipaidalom na ini sa crime lab kag yara karon sa bahin sang Pentic Social Facility si John Riocon nga ditinado. Nagpanawagan pa ini kay Presidente Rodrigo Duterte base sa pag-video sa iya kagabi nga ini siya nagpanawagan nga hindi siya pagpatyon kundi nga patawaron na lang siya sa iya mga sala sa paggamit niya sang druga. Sunod sa kay Police Major kon Police Lieutenant Colonel Robert Mansuitong, hepe sa kapulisan sa siyudad San Cadiz, bisan pa nga wala sa available nga fiscal, ila gid nga idihan nga ma-file ang kaso subong nga adlaw. Kasikit-kasikit subong kay tungod pa daw na hospital ata si fiscal. So, ginapasilitate natin subong mapastrak yun. Kag ang result man sang chemistry report sa laboratory, karon pa man nga noon tayo makuha. So, probably kung mahabol gini namon ining hapon, isa gini natin ang case inquest. Ang pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, hepe sa kapulisan sa siyudad San Cadiz. Report gikan sa siyudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon.
Ini si Aksyon Rodrigo de Vega Report sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:26 ang aton oras. Kadtuan tanay kagtakbuyan tabing aton sining counterpart sa isla sang Panay ang Aksyon Radyo Iloilo. Kaupod ta dito si Aksyon Francis Basco. Mangisayod na to anay ang partner ko. Di na to siya nagkadto. Si Aksyon na dyan sa Pio. Pinalang gani kadlaw nga nagkwanta. Wala siya. Welcome sa pagpagalagad ta diri sa aton sining ataya broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo upod kay Aksyon Francis Basco. Aksyon Francis. Isang sining maestro sa Pili National High School. Isang sining mga nag-investigar nagpatigayon sa motor proprio investigation ang sangunang bayan of Ahoy. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 1:27 ang aton oras. Sako pa to si Francis Basco. Kantuan tanay si Aksyon Arnulfo Salmoren gikan sa Calatrava kag San Carlos area. Isa ka Iloilo nagpasaka kaso batok sa isa ka persona nga mo ang responsable nga ginaligar nagmolestya kag paghimulos sa 4 ka tuig sining nga bata. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Arnulfo Salmoren. Arnulfo. Alas 9 sang aga, November 27, 2019, sa kainahan nagpasakag reklamo sa DSWD tag sa kapulisan batok sa iya nga pagkaisa nga si Rolando Barbon, residente sang barangay Patunan, lungsod sang Calatrava. Ang iyang reklamo nga gitaho nga atong Agosto 2019 nga gisugid sa iyang anak, 4 anyos ang bata nga si Rolando Barbon amo ang nagmolestya kag nagrape sa bata. Kadin pa medical ang bata, positibo ang resulta. Gani ang suspitsado gipasakaan kaso sa pag-abuso sa bata kag pang-rape. Sa subong ginahulap pa ang warrant of arrest para madakop ang suspitsado sa paghimo sa krimen. Direkta diri sa Banwa sang Calatrava, Aksyon Arnulfo Salmoren nagareport. Una sa balita, una sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Arnulfo Salmoren, balita gikan sa Calatrava kag San Carlos area. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:29 ng aton oras. Sa mga kaaksyon ta dira Santon Plaza Balon. Ang pag-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani pwede ka mo da kaminsahe sa Facebook page nila. Kalusugan Yan ang ila sining Facebook page. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:37 ng aton oras, 28 días lang kag Christmas Day, kag 35 días ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Galing kay lang alang nagidang chimpo ko, doy di na magatugot pa.
Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!